Afternoon edition. Action Reports Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Today is Tuesday, Martes kita nga presentation sa inyong palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Kung naton balikan ang aton nga kasaysayan sa muman nga adlaw sa Agosto 16, 1956, August 16, 1956 mga ka-aksyon. Amuning adlaw kung saan ginrequire na ang paglalakip sa tanan nga school curricula sa mga kurso mga ka-aksyon. Ang pagtalakay sa kabuhi kaginimuan ni Dr. Jose Rizal. Inibilang pagsunod mga ka-aksyon sa Republic Act number 1425 o kung na mas kilala nga tawag nga Rizal Act of 1956. Ini mga ka-aksyon ang ginaprobahan sa Kongreso sa June 12, 1956 na gin-author mismo ni Senador Claro M. Recto kung sa rin gina-require tanan nga pribado kag pampubliko nga mga bulutuan, kolehiyo o kung universidad man nga ilakip gid sa curriculum ang kurso nga may angot sa kabuhi ni Rizal. Particularmente na ang pagtalakay sang novela nga No Limitangere kag El Filibusterismo. Amo na ang rason man mga ka-aksyon kung tubtob subong labi na mga college student, high school student man mismo. Di bala sa inyo dira curriculum kung kurso ka-enroll gi kamo usually sa ginatawag naton nga J. Rizal o kung Jose Rizal. Nangod it's a requirement mga ka-aksyon under the law that we need to learn and study ano ba ang kabuhi ni Rizal bangod ini siyang ginakabig naton nga national hero. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Mayong hapon na kong inyo alagad sa kanginan ako naman si Aksyon John Diaz. Diri kita sa aton mga pangulong dinalan. Aksyon John Diaz, balita nga patas. Kagkaroon sa aton pangulong dinalan. Nano ba lang mga balita nga dapat ninyo bantayan? Diri man sa aton nga pagpangalagad. Diri sa aton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa aton nga headline number 1. Anay miyembro sang kapulisan nga madugay na nga ginabantayan sa mga otoridad oy nadakpan sa bypass operation nga ginpatigayon sa Silay City PNP. Diri na nga ang bypass operation na nagluntad sa may Sitio Beranyo, Barangay Lantad sa may syudad man sang Silay. Sunod rin mga ka-aksyon sa itong interview sa hepe sang kapulisan. Ining subject sang bypass operation ang gindismiss sa serbisyo. Gilbot sila magsiling ka gindismiss, balaging kakas ka na sa serbisyo, hindi ka na pwede ka pangalagad bilang isa ka organic na member sang Philippine National Police. Ang rason diri makakson wala pag-involgar sa aton nga mga kapulisan. Tangod padayon pagpagpadalom kag pag-imbestigar diri sa background mismo sining subject sa bypass operation. Sa iban pa nga mga balita, isa na naman ka-enkwentro ang nagluntad kay nasang aga dra mismo mga ka-aksyon sa may syudad sang Giulungan to be exact.
Sitio Cambayran, Barangay Trinidad sa Surad sang Gilngan. Nagluntad ini pasado na size ang takna kay nasang aga makakson. Kung sa rin mga napulo ka mga miyembro tanan sa rebuilding grupo, ginapatihan kalakip sa Central Negros 2 o kung CN2 makakson ang nakaengkwentro sang mga otoridad. Ang tropa sang 62nd IB ini makakson na base dira sa may Barangay Libas sa Banwa sang Isabela ang nagapadigayon sang validation inspection and operation dira sa nabukid nga bahin sang Gilngan sang ila nakitaan kag na nila makakson na sugatan gid. Ini mga rebelde dira nga amo ni ginatudlo dira nga nagapamahog man sa mga residente kag nagapangilkil sa mga pumuluyo mga kakson na. Mao pila na ni ka mga sud-asud na nga maengkwentro nga nagluntad diri sa Isla sang Negros. Kumadonduman naton naniligad nga semana, duha ka sud-asud nga ba nga engkwentro ang nagluntad man sa may mamaylan. Isa diri makakson ng kompirmado nga patay. Enti makon mo perting nga binalbalanay digtoy labi na sa may Barangay Buenavista sa may surad sang Himamaylan. Pertino sige gyapon ng anti-insurgency efforts sa aton nga mga otoridad kay ti may araman mga kausabra nga ginapakigbato ining ang aton nga mga kauturan nga ara dira sa sabak sang mga rebelde. Dugay-dugay man mga kaupod naton si Kapitan Jude Salosada sang Barangay 39 balo naton ang update diri mga kaakson sa ginpatigal nga pagsinapol ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Kaupod man ang mga pumuloyo kon residente sa Barangay 39 bago naton impormasyon nga nabaton mangin isa sila sa mga una nga prioridad nga patukuran sining nga proyekto nga pabahay sang local government unit sa idalom sang administrasyon ni Mayor Albi Benitez. Balo nato na straight from Kapitan Salosada, ano ang reaksyon sang mga residente dira? Pabor ba sila? O kung may mga violent reaction? May harap ba sila wala na uyunan? O kung kontento sila sa agreement mga kakson? Kaya di ka magsiling ka pabahay within that particular area, may ara gina makakson balayran mismo ang mga residente. So we'll get to know the details regarding sa dili idamang madugay. Amo man ang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ginpahayag nga DPWH Bacolod nagpangabay nga kakason ang mga informal settler sa Mambolok Creek para sa pagpatuman sang flood control project. Kung kakasonin naton sila, sigurado naton nga may ara sila sa ginatawag nga proper relocation site nga hapos man sa ila para sila mismo nga palangaboyan. Kaya ti kabalo naman kita, kalabanan nga nagatinir sa mo sila nga lugar, nagapenitensya sa malawig na, kaya ila concern ila mismo palangaboyan. Hindi ni apos na gulpi kakson mo lang, kinanglan mo mangita relocation. Ikadwa, kinanglan mo mahibaloon, magkandak ka case study to make sure nga sila gyapon mabuhi sila. Ilabi na kung ginsaylo mo. Kaya kung ginsaylo mo sila palangaboyan, lapit sa mo sila nga lugar kung diin sila galin, mabalik na gyapon sila dira ka magtrabaho. Di mabudlayan man sila kay magastuhan man sila sa lugar nga ginsaylohan nila. Di subong mga proyekto kangay sinibla nga dira mismo sa area ginatukod. Ako pabor ko sina as long as the agreement in between the local government and even the people nga naka-benefit sina. Hindi do fair lang, fair and square, masarangan o kung affordable. Ano lalabot sinabi efficient man kag reasonable. Ini nga mismo struktura kung saan sila nga ginapahamtang. Ang mga balita nasyonal aton man pagkatalakayon sa dili gidamang madugay. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:13 na. Sako subong ang Aksyon Radio Bacolod kay Buas. Aton nga 53rd anniversary. Pero this time mga kaakson, mayang hapon na sa totalan nga matagpalamenti, welcome na. Luzon, Visayas kag Mindanao. Diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition sa nasilig na Martes kita nga presentation Agosto 16, 2022. Subong hapon liwat na makinamadulong sa inyo sa pinakamabago madalag ko nga mga balita nga natipon sa aton mga Aksyon Unit Reporters. Aton Aksyon Corresponding handang-handa na
nga magpatpat sa mga detalye sa mga balita. Sa kinanda na ko naman ang inyong alagad sa kanginan, tubtog kita alas 6 subong gabi. Ako naman si Akson Jan Diaz. Welcome na welcome sa Akson Reports Afternoon Edition. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Aksyon Radyo. Hindi na kita maguyang pasang panahon mga ka-aksyon, ibalo nato ng pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa tulad sa Bacolod subong hapon. Kamusta yan ang paglibot-libot sa aton nga patrol? Ang mga mayor nga dalanon sa palibot sa tulad sa Bacolod na sekyal ayhan. Matulotaway ang aton nga madalanon Tuesday kita subong. Kapon Mother's Day, iban siguro sining mga extra pa. May mga nagkarabilin pati, pwede pa sila ka-enjoy. Kung may mga mensahe naman kamo nga nyo padala lang sa ito ng text hotline 0963-7570-874. This time, hibalo nato ng sitwasyon sa palibot sang syudad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Upod naton sa Matros de Aksyon Zil Minado. Aksyon Zil, may hapon. Action John, maayong hapon. May hapon. Regards. Maayong hapon. Regards na ko naman bali James Arasaw. Ari Desa. Kaya naman bang Ari Regards sa rebound Oh, rebound. Sana. High school life pa. Do basketball ba? High school life. Ako na taon na yan. Ay, ang malagay sa una? Sa high school, kung regards ko do, imo nga reply is rebound. Rebound. Okay, Oo. reply. Rebound. Rebound. Lain na ginawa. Oo. Regards ba ko naman bali James? Sige, kamusta Action Zil? Kamusta nga ito nga paglibot sa Bacolod subong? Yes, Action John, no? Subong nga hapon. Pasado na alas 5, pero ang init ka tagisi pagidagyapon. No? Ang lakas subong sa trapiko. Slow to moderate gid sa Action John, no? Subong nga Martes nga adlaw. Kaya ka diya subong sa may barangay 6. Again, check ko the action dyan ang po the terminal dire. Which is iling palapala, balaliga, daan Action John, ari ni sa likod ang mga nagabaligya sa isda. Subong nakabayli na diri sila sa may sulod agit sa food terminal sinisang Negros Occidental. Ginahamtan na diri sa may barangay 6 ya Action John. No? So diri makitaan taman na diri ang dalan sa North Road Capital, no? Medyo masako-sako man na Action John sa punta tong areas, pero diri sa may kondijayo na going na sa may barangay 80 bigwaman ang dalan. Sa mga mayor lang gid ang dalan siya ang lakata-ka-trapiko nga slow to moderate, no? Pero sa iban nga mga areas is normal naman ya Action John. So sa dalan Lacson, slow to moderate man dira sa may circumferential Villamonte kag Burgos amoy na ang medyo masako-sako gid nga dalan. So diri sa may food terminal amo na diri subong ang sitwasyon sa isdaan, which is silent nagdiri sila Action John, no? Sa nagbigatari ni sila sa may likod subong may fish market diri sa may sunod sinisang Negros Occidental food terminal kagate may ara man food plaza kagadiri kadi susulod sinadri Action John may ara sang function hall, no? Maka-cater sa pila ka tao kaga depende man ini ang presyo sang function hall kung pila ka bilog ang ipasunod ninyo nga tao na may ara for 100 pack depende man may ara 18 may 24 kaga depende sini sa kadamuon Action John sang maarkila kaga diri ang iban nga mga bloke damo pa sang mga wala pa tao kung mga available pa sinibel Action John, no, mag-renta kahit sa mong pila pa lang kabilog ang open kalabanan is sirado pa kaga sa pagkabati ko diri ang ila sinidri nga renta daw per day na diri Action John diri nga block Action John. Pero iban gali sarado pa, may ara naman nga bukas na, iban wala pa na installan siguro, wala pa sila ka-plastar. Yes, correct Action John. Ang iban wala pa ka-plastar. Ang iba niya abril naman. No, kaga ini may mga initial na bala. Ang mga may number ni Guro. Kung may mga initial ng mga DG4, FD1. Abo na ni Guro may mga tag-iya. Gid Action John. Pero ang wala pa ni mga nakatapik sa bond paper. O kung mga initial wala pa gid ni Guro sang tag-iya. O kung bakante pag ini Action John. No? So parte ang sitwasyon rin, no? Medyo maligwa-ligwa pa subo. Kasi sa Santo lang man nag-open, no? Sa sinilang gini nga August Action John. Kag makita nato na diri subong ang kalabanan pananggito kung medyo madamo nga daw na
puno na gid siniya amo ini ang bagsakan kag ang fish market action dyan no, diri sa sulod sang terminal as siniya. So far action dyan ang sitwasyon diri sa may syudad sang Bacolod no. So medyo masako-sako gid ang mga kauturan naton subong nga hapon no, kaluyan wala sa mga dagkuan gid nga insidente nga nagaluntad diri kag tiyang temperatura to mapaang gid no subong nga hapon kag kaluyan no nga manami ang tiyempo naton diri action dyan. Reaction dyan na mo ina ang latest update diri sa aton nga pagalibot sa syudad sang Bacolod. Ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Salamat sa report ni Action Zil Minardo gikan sa patrol. Pinakulaga sitwasyon sa palibot sang syudad binadra sa may Palapala Market mga kaaksyon. Namtang sa kilid sang Ayala Capital Central o kung Ayala Mall Capital Central dira sa may area sa Dalan San Juan kag North Capital Drive. Kabalo kamo may nagabaligya dira mga kaaksyon sa Subong may naka-occupy na sa pila ka mga bloke pero ang iban daw sirado pa. Siguro wala pa ba nakaplastar gate pero ti swerte sang iban nga nakauna na kay maka-establish kay ibasang imo ginatawag nga mga suki. Labi na ko na andan sang kadamaan nga dra magbakal mga kaaksyon sang ilang mga kinahanglanon. Makon mo medyo ano gid man day may kabaligya dra mga utan kag iban pa nga mga kararuton. This time mga kaaksyon, hibado naton abdi ang sitwasyon kaya nga resulta sang ginpadagan nga pagsinapol sang local government unit sa pagpangunan ni Mayor Albi Benitez sa mga residente dra sa Barangay 39 as well as the barangay officials kay ginpayag na rin ni Mayor Albi Benitez nga mga isa sila sa mga prioridad sang local government kag ginbutang gid kapson sa post ni Mayor Albi nga tingwaan gid sang alkalde nga mahatag niya ilabi ng kinahanglanon diri sang barangay 39 hambal diri obrahon sang city government ang tanan nga makaya para sa kaayo sa mga residente sang barangay 39. Joining us this afternoon sa aton nga pagpangalagad isa punong barangay o barangay 39 Kapilan Jude sa Losada. Kap, good afternoon sa Action John Diaz, Action Radio. May nga po Action Radio yan. Oo. Kap, sa Action Radio kag napalamat sa Subong. Thank you so much Kap sa mga time no. Nakitaan ko diri nga nagpatigayon gali isang pagsinapos si Mayor Albi o pod sa mga residente dira nimo kag sa mga opisyal sa barangay. Can you tell us, Kap, ano ang nanging resulta sa ni anong feedback sa mga opisyal? Ano ang nanging reaksyon sa mga pumuluyo sa pagsinapol ninyo kay Mayor? Actually, nanawag si Miss Ann Kway Kong Bla na ma-dialogue kami kay Mayor Albi. Oo. Ginatubang man kami ni Mayor kag ginpropose ang kagawad ang ilang nga ginamitingan dira sa squatter area diri sa amo sa barangay 39 nga panagiyan sang province anay agriculture sang probinsya so nagkaso na sila iuli sa mga pamilya Lisares. Oo. Ang tanan sito nga ginaplano sang kagawad Alfredo nga akong kagawad diri Alfredo Galigo. Nga na-propose niya kay Mayor kung ano ang ilang na plano nila. Okay. Nga ma-on-site relocation or tenement building. Sa samtang ito naka-sticker sa kay Mayor, napamatim na si Mayor, sa ulihin hambal na si Mayor. Wala naman kung ulihin hambal kay naubos mo na talang kagawad. Subong ang ato tinuan itihuan ko gid nga mabuligan ta kamo pero mangkuton ta na si Lisares kung ibuligya ya bala ang duta ya diri sa barangay. Okay. Kaya mo na nason ginhatag ni Mayor Albi sa kay Juan sa kay Councilor si Councilor Vladimir Gonzales mo. At si Councilor Tali Saison. Ginpanegosyar ni Mayor sa kay Councilor Vlade nga 1 week negosyarya sa pamilya Lisares kung baga ibaligya ini nga duta sa government. Okay. Kaya mo inang plano nila nga kung bakal baklon sang kung ibaligya nila baklon sang city government siguro wala ta kabalo anong plano ni Mayor. Siyempre hindi man magpabalo sa kung ano na. Kasunti
makadamo nga pasalamatan sang pumuluyo dire Okay. sa barangay nga kung mabuligan gid ni mayor. Mm. Balik ka, mo mga i-clarify ko lang. Kagina, lagi ka mo nag-conduct sang meeting? Or... sang Sabado na sang alas 2 sang hapon. Okay, sang Saturday afternoon. So, dara sa pagsinapol Kap, iklaruhon ko lang, ang ginpresentar sa barangay, ang proposal nga mahimo nga ginugyunan sa mga residente, ngayon kaso por kaso, may mga tigayon nga relocation. So, inyo, ang suggestion nyo gid Kap is on-site gitani. Damo sina. On-site. I-kwanta nila sa i-apply nila sa urban bala nga kung on-site, kung hindi madayon ang tenement building, on-site development may nga i-apply nila sa urban. Okay. Sa di na sa specifically di na sa area da Kapaw, ang do amo na ginapanagyan sa pamilya Lizares nga do dire ka mo concern kay basi bala i-relocate sila? Ini ang amo na site na amo ato lang nasunog sang una. Okay. Ang katubang sa blood bank sa kilid sang site sang blood bank bali atubang sa sang civil service. Ano na siya nga purok da Kap? Katilingban uno. Purok Katilingban uno. Dira sa Purok Katilingban, in kaso por kaso pila na da ka mga pumuluyo ang nagatiner o ka makabenepisyo? Bali ang ako na di household do mga 150 siguro. 150 household. Okay. Oo. So sa 150 household nga nagatiner sila dira amo nang lugar iyan ang kapamilya Lizares nga duta. So ang ginaplano subong is ginailag ni Mayor Albi i-negotiate ang pamilya pinaagi kay Councilor Jutta Deo Saison kag Councilor Vladimir Gonzales nga baklon ang duta ay baklon sang local government para dira sila mapatindog sang possible nga type of building or housing program. Okay. So sa inyo to nga okay man to Kap si Mayor Albi sa ginpresentar ni Kagawad Gallego nga disenyo or programa para sa housing dira? Okay man si Mayor, nag-conforme man si Mayor, pero ang ambal ni Mayor, pero ibaloon sa anay sa pamilya Lizares, kung baga ibaligya nila. Oo, so amo nang balantayan dira. Ang problema sila kung basi hindi man ibaligya bala. Okay. Nga sila nilakap ang mga residente na dagi na ginpahibalo na nga may possibility nga ipalinon sila haw? Bali, sa ito ka chimpo, sa nagligad nga tinuig, na ginagpad, hindi, sang kwan bala, sang March. Okay. Nagpadala na sila demand letter ang province. Within 30 days, mabakit. Okay. Gigatuan ko na si Kwan, patawag ko ni legal counsel ni Kwan sa atong probinsya nga si Atty. Alberto Nilias. Oo. Nga gipamangkot ko si Atty. Alberto Nilias, istoryahan kami nga duha-duha lang kami. Kung baga ang status ng akong pumuluyo dire. Kaya uri gina mga tao lang ati one month lang. Nakadtukot to, pagkadtuk ko istorya kami nga doon ni Torne. Okay. Nakambal siya Torne nga, ini nga doon sa nagkaso sila sang pamilya Lizares sa probinsya. Kaya nagbayular sila sang breach of contract halin sa probinsya nga agriculture. Te agriculture ang gin-donate na sang 1954. Kag abot sa timpo nga 2022 na subong wala na agriculture dugay na. Okay. Bali building na sang province pamalay sang squatter. Pinagfile kaso sa probinsya ang pamilya Lizares ang Dalcob ang korporasyon nila. Okay. Gin-grab sang korte nga iuli sa ginpauli sang korte sa probinsya ang lot 11. Kaya ang lot 10 na puro na mabuilding nila mga civil service. Okay. So inaya ang lot 10 niya Kap okay na ya, wala na ya legal problem. Ang lot 11 lang ni amo ni ginaayo nga ibalik na. Bali ang lot 11 na amo lang ginegosyar nila ni attorney. Okay. Nga ibalik sa pamilya Lizares kay wala pa na building mo squatter ana mo. Okay. Okay. Ano sa kalapad ka ba? Ang lot 11? Sobra ni gumawa isa group area, sobra ni kaya nga akong barangay hall dalan di mo. Sakop bali ang barangay hall nyo? Ang covered court ko ang barangay hall dalan ni. Kaya mo na negosyar man ko ka sa province kaya kuhaan ko na use of track pag repair ni kuhaan ni Congreg. May use of track ko nang ikuha sa property.
Si mga 13 years pa na. Oh. So amo na gali no? Oo. So mas mayo gali. So anong resulta na kap ginga ka mo nila extension? Bali nakambal si Tornay Sakon nga kap hindi pa naman dali-dali kay bangod nga may eleksyon pa. At nag-eleksyon niya grow after election kap kung madamo notice mabuti nyo di amo na guro kap eh. So subong amo ginadali sa mga pamilya Lisares mo. So amo nagali subong kap nga do nang ita na nagikamoy ni sa tibok, bulig abe kay para ang kaso por kaso at least may ara iya paniguradong mga residente dira nga may sailuhan sila or may ara sang program nga patigayon ng LGU para sa ila. Oo, amo nang okay. Amo nang plano da nga kwan kung kaloy nga buligan ni Mayor Albi. Amo na sang plano sang pumuluyo dai. Pero hopeful man kap no ang barangay council nga hopefully kiti dra man nagapang ang palangabuyan sa mga residente dra yung kaso palinon sila. May mo layo ginang tagban sa ibang kung relocate. So ang inyo to nga inyo gitong pinaka nanamian nyo nga plano on-site development. Ang on-site development man nakitakson lang wala nga atas sa tao. Okay. Ano kap ang imo nga luya kay palabot sa local government unit sa Bacolod kag sa mga residente sa Barangay 39? Amo gani nga gapasalamat nung kami kay Mayor Albi nga nakakigistorya sa amon para sina nga dialogue kay nagdialogue isa sa amon niya tubang sa amon para isang relocation dira kag plano kung ano nga mabulig ni Mayor. Di dako na mo pasalamat sa pumuluyo diri nga amo na bala ang gihimo ni Mayor nakatubang siya sa ato pumuloy sa Mascarahol. So kabay pa no? Kabay pa nga materialize ining plano ang negotiation with the family kag take on after sina most probably siguro basta mabakal ka local government dako ginan sansa kapya nga may mga program gid ay patuman ilabi na ang ining proyekto nga pabaay sang local government. Kap, thank you so much gid sa imo time subong hapon. Thank you man. Good afternoon, Kap. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Radio. Salamat gid kay Kapitan Jude sa Losada sang Barangay 39. Gen-check ko lang ni Kitty, it's very interesting, no? Nga naligat pa na concern kada dumduman ko sang arap ako sa patrol. Kapitan na imunoon ni Kapitan sa akon gining area dra sa may Barangay 39. Amo ni sang natalana kung tayo sila magsailo. Kahit may naluntad ang sunog na kaligad mong sa may puro karatiling banuno, kaya mo na siguro istorya sila subong ni Mayor Albi Benitez. So yeah, let's check the development further regarding sa nakay negotiation ng patigayunon ang local government unit, ginmandoan naman ang duha ka mga konsihal in between dra sa LGU sa Bacolod kag sa pamilya o kung sa nagapanag-iya sang sininga mga duta. Akso Radio Philippine Standard Time na 5:32 na. Sa tutaran nga makaakson tandaan nga regular nga pag-supplement sa Life Extension Vitamin D3 ang may dako nga mabulig makaakson sa pagpaganagan sa pagtugas ng type 2 diabetes nga balatian kag komplikasyon sini. Sa ato naman nga lawas kung supesyente pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod.
This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan. Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat,
Ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kung kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero.
Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain na masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules. Ma'am Rowena Escalante, Sampurok Sunshine, Barangay 36, Bacolod City. Oy, hasta lang ni dapat sumungad adlaw. Basi ara ka ba talaga monitor? Hingagaw diri, no? Hingagaw sa Akso Radyo. Agad kay 5 p.m. no? Kanugon gid, no? Ma'am Evelyn May Dumago, Sampurok 8, Barangay Tangob. Nalawagan ka man kay nasang udto ni Action Rex. Basi bala sako kakagina, wag ka naka-monitor, bantay gid ka mo. Iba naton mga tagpalamati, nagasalig kabi nila bala i-post. Hindi. I-post lang sa Makaakson once na-claim nyo na ang inyong premyo. Dapat monitor ka mo Facebook o kon sa inyong nga transistor radio. Okay, para Makaakson, dra naton, dra nyo mabayibaluan kung kamo bala nagdaog sang aton nga mga papremyo. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasinon. Akso Radio Philippines Standard Time na 5:48. I-check nato ng report ni Action Dale Salazar. Gikan sa Bacolod City Government Center. Good afternoon, Anaya. Kay Sir Alex Montesa. Good afternoon, Manfe Aliador. Kamusta, dra? Ay kagawad Imbong Jocampo. Nagamonitor man sa ating pagpangalagad.
Kay Ma'am Karen Miraflor. Ma'am Ana Sinoro dra. Good afternoon sa iyong apo ko no. Nga si Ino naga-monitor gate. Sir Joe Artman Dagit Tones. Good afternoon sa inyo mo. Ma'am Christine Minyas Villalobos. Sir Doy Artur. Mga avid listener naton. Sir Melchor Baruca Rombines. Good afternoon dra sa Mahinobaan. Sir Roel Montaño Vicente. Kag sa may family Vicente sa barangay Banog-Banog sa Isabela. Uy, ganit kasi manwa kasi sa may banwa sa Isabela, no? Good afternoon dra sa imo si Roel Montaño Vicente. Ma'am Elvera Hilogo, good afternoon man. Ma'am Felice Benzula, good afternoon. Ma'am Novi Magapan, mayang hapon, gid. Pang Richard Dennis Tiboruma, good afternoon. Diri kita, balik tagikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio City Hall Report. DPWH Bacolod nagpangabaan nga kakaso ng mga informal settlers sa Mambulo Creek para sa pagpaduwan sa flood control project. Details po naton sa Action Dale Salazar. Action Dale, mayang hapon. Action dyan, may 16 million pesos na balong sa proyekto ang Bacolod District Engineering Office dira sa area sa Mambulo Creek, no? Ang proyekto ang matinis sa pagpalapad bala sang waterways sa Mambulo Creek sa tuyo nga masulbar ang pagbaha dira sa area action dyan. So covers ang sining proyekto ang lugar sang Barangay 2 kag Barangay 8 diri sa syudad sa Bacolod. So antes sa sugudan or mag-resume, no, ang ini nga proyekto may agri pangabaya ang DPWH sa sangguniang panglungsod nga kung nahimo i-remove o kung kakasona any mga obstruction, particular na ang mga informal settlers dira sa area sa Barangay 8 kag Barangay 2. So mapektuhan sini ang kaso nga magayon kay matagan sang permiso ang at least 20 ka mga pamilya gikan sa Barangay 8 kag 10 ka mga pamilya bika naman sa Barangay 2 Action Jana. So sunod diri kay Bacolod District Engineer Jaime Haveliana ang ining flood control project ang kabahin man sang flood control master plan sang syudad. Kaupod man ang DPWH. So sunod iya once nga madelay ang proyekto ang pondo maga-revert o kung magabalik sa gobyerno national action Jana. Papatayan nato na ang palihag ni Bacolod District Engineer Jaime Haveliana. Along Mambulok Creek, so suspend anay namon ng ubra kay in coordination sa local government kay ang suggestion sang city nga ipalapad-laparon ang waterways kay amo na problema namon kay di namon palapad tungod sa mga obstruction due sa illegal or informal settlers naton. Ang revetment or stone masonry nga or riprap, flood control. Mangin ano na tani kalapad? Ang hindi lamang sa tino ang Engineer Jaime Haveliana. So kayo na sa aga, may patigayon nga join the public hearing ang komitiba ng the Councilors Pausi, kaupod man si Councilor Vladimir Gonzales, kag committee ni Councilor Al Victor Espino ang sining pangabaya sa DPWH Bacolod District Engineering Office. So construction filing line, may man diri sang tingog si Kapitan Imelda Bangwanga sang Barangay 2, lakip man ang tikang no nga pagahimuon sang natungdan nga mga konsehal nga nagauyat sang sini nga concern. Ano nga balita dito rong tinyo sa Santon Plus Gold, isa ka capsule pero may 5 ka mga healthy ingredients kang isang mangostina, margoto, balunggay, garlic, kag spirulina. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Action Radio. Salamat gid sa report ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kababayan, kalalakinan kag katunga-tungaan sa pagpolisi ni tagsag mapuloyan hindi gid pakalibatan nga dapat tinduan ang kalawasan, magpanibin, magginamo sa kumas maayo kon magpaligo mga kaaksyon. Balita Espesyal! Dirita Action
boy, sa atin sining nga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang action boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits action boy sa cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Muna. Ano man? Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya siyempre, init sang lawas kung action boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag action boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Tightens the skin, action boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Tiko na mo naging mo yung ininit. Naligo mo na muna yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, taman si init. Hindi man yung araw-araw. Mado iliteral. Yung ipabagbo mo ka puti ka tayo doon paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next action boy. Skin lightening sa galit. Halakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sa tension sa mind. At syempre, relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nito na kubiri. Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Pagpaligo ka, action boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Tiil. Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason, dumasaka siya sa ulo ang kakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lang sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala ng kung may heat. Gulpi lang makapon sa... Nasa naman nato ni balita special. Kung anong una ako dapat basa ko binga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imo nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi. Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Ininit, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Hinit saya. Ti sala lang galing term hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May mo na siguro. Kadabo pala ligban mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na ko nung ara da. Amo na? Kung nung ara lang Very content ko with si action boy. May kayo nyo, may hot and cold ka mo. Kung nung ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang wala na daog sa December. Ang next action boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Di ba gani? Kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang so, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo kabadlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nung kuan kung adlaw, kinang ano man, hindi ko kuan. Ang adlaw dapat hot water kung na para ma-open ang pores mo. Papagagabi ko cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabo. I-check lang da kay Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da hot or cold paliguon ko lang. Balita special. Direct action
boy, sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang action boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits action boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. syempre init sang lawas kun action boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag action boy sang cold water tingala ko sa una si Lula cold ginapaligo niya bisan tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin action boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Tiko na mo naging mo yung ininit. Naligo mo na mo yung mukha itom. Akon ko rin taman si init. Oo, taman si init. Hindi man yung araw-araw. Kado iliteral. Yung ipabugbo mo puti ka dahil duban paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next action boy. Skin lightening sa galit. Halakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri! Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, action boy, ano una mga ginabasa? Wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 6 na sang gabi. Maayong gabi dala kay Sir Marivic o kay Ma'am Marivic Higan Talavera, naga-monitor sa Senda Tabayag, Talisay City. Ang balimang Feliz Evenzola, 70 years old na sa kuno, na nagapamati sa Action Radio Bacolod. Nakibot gid si Ma'am Melcor Baroca Rombines sa pag-good afternoon naton. Good afternoon dala sa inyo, tanan sa tatahan niyo mausuki ang matag palamatiya. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:01 na. Evergreen Herbal Capsule, mga kakson. Ang pinaka-bago kag pinaka-epektibong herbal food supplement capsule. Nagabalanse sa mga sistema sa aton. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpa. Aton pala tuntunan na Action Reports Afternoon Edition. Salamat gid sa aton naman nga Patrol 2, aton nga akon Patrol 1, aton nga Bravado Patrol with Action Zil Minardo back to back, kay Action Papang Nixon Tahom. Aton nga News Center Action and Defensor Lisay. Dili man sa Studio A Master Control Technical Side, mabod naton si Action Almar Madera kag Action Christian James Binares with the TUP Kiddos. Standby na sa Action Balita Evening Edition ng Action Dela Salazar and Action and Defensor Lisay. Sa kinaandal ako naman ang inyong alagad sa kahanginan. Ako naman si Action Jan Diaz nga nagasiring ang katapos ng media. Magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!